kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Nagapabilin nga ASF free ang Negros Occidental. Inisapya sa pagkapatay sa Masobra 2,000 ka mga baboy gikan sa napulo tanan ka mga banwa ang syudad sa Negros Occidental. Nagpatawag sa emergency meeting si Governor Eugenio C. Lacson kay nasang aga nagintabungan sa pila ka mga alkalde sa probinsya para matalakay ang sa karon 2,421 ka mga ginreport ka napatay nga mga baboy. Sa 27 ka mga sample nga ginpadala sa Negros Occidental sa region para ma-examine, 18 diri ang negatibo sa African swine fever. Ginahulat pa ang resulta sang nabilin. Nagapabilin man nga negatibo sa ASF, wala man ginadula sa probinsya ang posibilidad sa pag-igo sang ASF rason nga ginaplastar na ang mga tikang pinaagi sa igaporma nga incident management team nga amo magatutok sa swine diseases. May recorded hog deaths sa banwa sang Manapla, Ibi Magalona, sa Silay City, Valladolid, Pulupandan, La Carlota City, Bago City, Pontevedra kag Hinigaran sa datos sang Provincial Veterinary Office. Sunod sa kay San Enrique Mayor Gilson Tobeliara, kada adlaw may nagakapatay nga baboy sa ila kag bilog nga napulo ka barangay sa ila ang apektado. Sunod sa kay Tobeliara, ginabakaw na gani ang pagpalubong sa mga baboy. Kag humalin Abril, may 726 na ka mga na-record nga napatay. Isa sa mga tika nga ipatuman amo ang border control sa tagsa ka mga banwa kag syudad. Mansig monitor kag pagpangapin ang kada banwa kag syudad. Ginalantaw man nga ang pagkordon sa tagsa ka LGU. Kung sa diin, ang kada LGU amo man mismo ang maga-supply sa kaugalingon sini nga pork requirement. Ginahaylo man nga likawan ang pag-repopulate. Hindi man malayo nga mapatay ang negosyo pero ginalantaw nga ini ang tikang para matapna ang masakit. After 18 samples, it's still negative of ASF, so that cannot be declared yet. But our meeting also discussed of the possibility that it can happen in Negros Occidental. So what do we do before that? So I will be issuing an executive order creating a incident management team, no? Just like we did for COVID-19. This one is focused on the diseases of our swine industry here in Negros Occidental. And there were looking forward just in case we have ASF, what do we do? One suggestion is maybe just one thing for sure is that we should not repopulate, no? For as long as if ever that disease is around, no, we should not repopulate. And it was mentioned that maybe for 3 months stop ang negosyo, no?